Ginpasalig naman ni Senator Erwin Tulfo nga maga-inhibit ini sa inquiry sa Senate Blue Ribbon Committee kaangot sa flood control scandal. Si Tulfo amo mismo ang chairman sa nga mga komitiba. Ginpahayag ini ni Tulfo matapos nga ginangot siya sang GSE 8 ka ginaalegar mga bagmen anay ni resigned Bicol Party List Representative Elizalde Zaldeco sa flood control sang Hunyo 3 nga meeting sa mga senador nga ginapangunahan naman sang Cayetano Block. Sang amo nga tion ginlawag sang ex-Marines nga nakabaton si Tulfo sang maleta, bagay nga ginpanginwala naman sang senador. Sang nagligad nga semana matandaan nga nagpatigayon sang separado nga hearing o kung investigasyon ang Cayetano Block sa flood control scandal. Samtang mayaraman sang consultative meeting ang Gatchalian Block agod nga ma-reorganize kag i-reconstitute ang panel. Lakip sa mga imbitado ang GSE 8 ka mga individual nga nag-claim nga mga Philippine Marine Corps personnel kay ginaalegar nagdulong sang kickback o kon minaleta nga kwarta sa government projects upod sa ila legal counsel nga si Attorney Levy Baligod. Nagkadto nga mga individual sa Senado kahapon apang nagdiretso sila sa press conference kaupod kay Senator Robin Padilla kag wala nag-upod sa Blue Ribbon Committee. Definitely. I mean, ang problema nga hindi pa nga natin ma-establish dahil hindi pa nabubuo yung committee dahil kailangan mo pag-usapan sa floor. Definitely yung sinasabi lang mag-inhibit, definitely mag-inhibit ako. Plano ko nga sana kaso mga meeting pa lang ito. Pag sa hearing proper, I will announce, I will inhibit, I will give the floor to the vice chair. Or magtatayo kami ng subcommittee kaya pag-uusapan niya sa floor na let Senator Kiko to handle it. Itong flood control. Ang problema kasi, wala tayong katapusan itong investigasyon. Naibigay na pala ni Senator Ping yung kanyang report sa ombudsman. Kaya may mga na kasuhan na, may mga na warrant of arrest na, may piniprepare pa ngayon na ma-aresto because of the result of the Blue Ribbon hearing natin previously under Senator Ping. Ginatag naman ni Attorney Levito Baligod nga legal counsel sang GSE 8 ka alleged former Marines nga wala sila nahadlok nga magatubang sa hearing sang Senate Blue Ribbon Committee nga ginapangunahan ni Tulfo. Apang sunod sa abogado, nahangawa lang ang grupo nga posible sila nga ma-cite in contempt sang senador kag magresulta ini sa pagmando nga sila ibutang sa detensyon o kon custody sang Senado. Sunod sa iya madali lang para sa ila nga akusaran nga nagabinutig nga mahimo gamiton nga rason agod sila ang i-detain. We are willing, we are not scared, but we are worried. Why? Si Erwin Tulfo ay isa sa mga nirereklamo ng mga sundalo, no? Tapos siya ang mag-iimbestiga. Tapos siya rin ang magdedesisyon kung sino ang nagsisinungaling sa hindi. At sinasabi ko nga, no? Pag titingnan nyo yung Section 18 no, ng Senate Resolution number 5, which provides for the rules governing inquiries in aid of legislation. Ang nakalagay doon, the chairman of the committee can cite you in contempt if you are testifying falsely. Ngayon, meron ba si Mr. Erwin Tulfo, sasabihin ba niya na we are testifying truthfully? Definitely, he will say, you are testifying falsely. And what comes next after that? You will be cited in contempt and punished. And ipadetain niya kami. Pwede niyang gawin yun. Si Attorney Levito Baligod.